Linya, we have the Chief of Police of Bago City. We have Lieutenant Colonel Ju M. Malong on the line. Ma'am, may hapon sa imo. Hello sir, good afternoon. Kag sa imong mga tagpalamati mayong hapon din. May hapon. Bali, Lieutenant Colonel ka or Colonel ka na gid sumong, ma'am? Lieutenant Colonel sir. Tingala ko daw ay kakapang imbitar ice cream o ay pagali mag full pledge. Wala pa sir. Dugay pa sir. Lawig, ma'am, dumatsyag ko. Dudwa ka tuig ko ay ko interview si imo sa on-air ba? Ano hindi kita magsumalangay pero anyway, anong latest chat to, ma'am? Kung di nakilala na to yung nagasakay sa bisikleta, atong nakabunggo nga nakamotor sa iya daw maistoryahan na. Anong latest, ma'am, sa pick-up to nga daw amo to naglapak din sa victim? Actually sir, ano to siya ang prime suspect na tuntong nakamotor, no? Kaya mo to siyang una nagbunggo sa aton nga victim. Then yes, we have that ang pick up na puti. Okay. Now, ang sa end sang aton nga investigators kag Sambaga City PNP, we are reviewing ang tanang CCTV cameras. Actually sir, na-capture gid siya sir. Kamera kay pagid nga CCTV on Okay. the scene of incident gid. Galing kay it so happened lang may pasugata gali nga isa pagid ka vehicle amo nang hindi maklaruhan gid ang ang plate number sa atong pick up na to. Now, what we did was gin-review nato ng tanan nga cameras na ara along the way. Pero it seems like even on private houses then isa nga mga CCTVs along the way nag-cooperate man sila and they gave us the copy or they let us view the recording of their CCTV. Okay. Galing this claim, sir, it happened around between 1 to 2 a.m. So hindi gid siya mayo, sir, na hindi man siya klaro gid kay gabi siya daan tapos hindi man na ka high resolution ang mga cameras. Yes. So hindi gid siya maklaro sir ang body marks niya, ang iyang plate number. So ang ginobra naton subong sir, we are looking for gin-submit na naton sir for ang mga IT bala sir nga mga personnel. Okay. Pa image enhance ni siya naton kay basi pa lang nga may makuha kita sir nga body marking sang ining vehicle nga ni kay para ma-identify naton siya. I see. Okay ba, si Mayara niya mapa-enhance nila nga klaruhan. Ang problema kung why gid plaka mismo atong salakyan. Pero Mayara siya sir nga do sticker sa gilid sang iyang nga pick up. So amo pag itong isa ka kabutang pagid niya gusto naman ma-enhance gid so para makita ano to may who knows ba si ang sticker yato sa gilid it's specific gid or kumbaga siya lang gid ang may amos na. So at least it would also lead us to the identity of or the owner of that vehicle. Yes, pero mas mayo guro tani ma'am no kung nakabaluman kag ang owner mismo nag-drive sadto sa iya na lang nainga kung mayo gani kung mag-cooperate na gid lang sa tanis pulis mo, di ba? Yes, true sir, no. We've been waiting gani pani nga may ma-surrender man sa aton sa police station. Okay. Knowing that nga ini siya nga balita for how many days na ni siya nga nag-tackle man sa mga kauturan naton sa media because we asked for help from our media friends no nga una for the identity of the victim in which nakabulig gid and may nagsadto na gani sa aton nga nag-identify sining himata nila nga victim. Now we've been asking the media to again help us no kay basi ma-surrender man lang yang tag-iya or ang nag-drive that time no. So isa ginakadako man nga butang gusto naton ni gusto naton matabo para nga mahatagan man siya ning hining biktima naton. Pero by the way, ano giganing kumpleto nga name sa tong victim? Ang victim naton sir is si Kevin Casabuena. 22 years old ni siya sir. Resident ni siya sang Purok KBS sa Barangay Sumag, Bacolod City. Sa KBS? Yes sir. So bali, ano ang purpose niya ma'am? Nga nakalabot to siya? Actually sir, ang mother yabi sir ang nag-claim or ang mother ya kagang utod niya ang nag-claim sang bangkay. Ang iya ni sir nga ang description bisang bike yan ni sir daw junior mountain bike siya balahaw. Hindi man siya gid ang mountain bike nga ginayus sang mga bikers gid or sang nakay do gamay siya gamay to siya sir. So
kumbaga, ang question man sa amon or palaisipan man sa amon ang presence niya sa area nga na during that time. Pero ang hambal sang iyang mother is abi nila after dinner nagtulog na ni siyang ilang bata, wala sila kabalo nga nagwa pa siya gali, and late na gani nila nabalaan nga wala siya kay wala man pati ang bike niya. Okay. So most likely alangan man nga malagaw-lagaw kay mo sa highway kag Indian National Highway nga perti ka delikado. Yes, sir. And kung tanawon gani naton sa video, siguro sir I kuno kung kapahangin lang siya or may ginkadtuan dito sa area kay if we review the CCTV, wala siya sir focus sa dalan that time kay gatabok siya. Gatabok siya, correct. Gatabok siya, ga-U-turn siya. Wala siya ga-focus sa mga nag-aagi. Sir, may ginalantaw siya dito sa piyak. So, we don't know kung may kaistorya to siya or may kaupod siya that time. Then, when we conducted investigation on dito sa place mismo, okay, wala din kami nakakilala sa iya. So, we concluded hindi siya gid taga dito. And it took a while nga ma-identify gid siya. Pero it's good, no? It's good through the help of our media friends na identify na gid man siya. Ma'am, atong ano-ano ang matabo sila? Ang ga-drive sa motor nga amotong una nga nakasangit siya, anong salabton ni subong? Is there any case again file against siya to? Actually, sir, he could be liable for reckless imprudence resulting in homicide. O galing kay pagkadto diri sang family, gin-release ni siya naton, sir, kay wala gani kita identity sang sang victim that time. So wala pa, hindi naton may istorya ang family and all. So na-release ni siya, sir, ang aton nga suspect sang gabi man, no? Or the following, I think it's 7 p.m. that day man. Kaya natapos ng yung entire period. Now, sang nag-claim ng family, nag-istoryahan na ni sila, sir, but we still have to confirm pa kung nagsugtanay gid man sila nga nag-areglohan na sila, sir. Kaya until now, wala pa man update yung aton nga investigator. But they will be returning by Monday, no? Para maanuan na kung ano gid ang desisyon nila man. Yes. So finally, ma'am, basi sa public, basi may ara balas ng ideya, may hibalo nga makabulig sa inyo, especially sa identity, sa dong salakyan, or basi may nagasiplat nga malapit sa ginpulian sa salakyan nga magka-cooperate dira sa o magka-coordinate sa inyo, nanong panawagan mo sa public, Colonel? Yes, ginapakabay gid naton ang pag-iya sa tong white pick-up truck, no, nga nakalasak to sa ang aton nga biktima. Ang tani mag-cooperate siya kag mag-coordinate siya sa ating police station or any media platform man gani, no, or sa mga radio stations naton kay kung kaisa dira man gani sila, they feel safer na nag-surrender sila sa mga media so bisan diin lang pwede gid sila kakadto and sa pa-assist nga mag-surrender sila kay para man nga mahapagan ta na sa hustisya man ining biktima, no. And as to the family gani, they are willing man to make arrangements or mag-areglo man sa nakabunggo nga ang una to gani, no. So ginapangita man nila actually kung sino gid ang tag-iya sang pick up na to. So I think this would come to an end pag na-identify na gid naton kung sino to siya, kung sino ang driver. Yes. So on that note, Lieutenant Colonel Joey Malong, salamat gid sa time halong gid permi, ma'am, kag God bless sa imo. Thank you, good sir. Kag salamat kang sa time na ginhatag mo sa amon diri sa Bago City Police Station. Kag kabay pa nga ang ining interview natin subong hapon maging productive. Kag kabay pa nga mag-surrender na to ang owner no sang pick-up. Thank you, good sir. Salamat. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasinon.